Welcome sa Sabadong edisyon sa This is My Life. Marso 19, tuig 2022. Ayton man pa kamusta sa inyo tanan, kag syempre kamusta kung anong inyo ginpanyaga, bala busog or kulang-kulang, paamo ka na bala. But anyway, importante is wala kita maligaran iyasang gutom. Kay amo ginang pinaka-worst. Kaya nagahambal gid kita sa inyo nga kinahanglan bisan magkainano iya kaon gid kita ti kung sa mga nakakaon na nakapanyaga ba may nami ang pamatsyagan kay ti busog subong nagapahunay-hunay na ang iba naman dira tinguha pa na tinguha nga matapos ang ila sini nga mga obligasyones. Ang ila sini nga mga hilimuson sa sulod sang balay tungod weekend sa karon. So happy weekend gid, no? Sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa iton sa ila mga radyo kag of course sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa iton online. Ano man nga ton sini ma-share sa inyo sa sining hapon. Ano ang ilingaw ni Tita Wilma sa inyo sa sining hapon tungod Sabado subong nga adlaw. Di ba lati wala kita sulat nga pagabasahon sa siniman nga hapon. Syempre aton mapaambit sa inyo pila ka mga topiko. Hindi kay ato ba lang nadumduman ko nga wala ko nahatag sa inyo sa nagligad nga adlaw kay 15 sa mga nagbaton sweldo, kinsinas katapusan, ting mga iloy dira nga nagapatigayon sa pagbudget, medyo may kabudlayan, ilabi na nga nagasalalaki ang tanan sa karon tungod sa pagsaka man sang presyo sang langis nga amo iya ang rason kung nga nagasaka ang presyo sang tanan-tanan nga mga balaklon. Kag siyempre ina tungod sa ano gani sang tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Hindi man kita maguntat sa pagpangamuyo nga kinahanglan matapos na ang tanan kag padalagi hapon sa iton man pagpangamuyo kag pagampo ang padayon man nga paghalong naton sa pandemic ang COVID-19. Ay ho, mga anak, kabudlagid gyapon amo na bilang hambal naton nga hindi gid kamo dira iya magsalig. Hindi gid magsalig ang paghalong ara gihapon sa aton. Ang aton kaluwasan ara gihapon nakadepende sa aton iya mga kamot. Gani kinahanglan mangin mahinalungon kita tanan. Kung magwa kita dira sa aton puluyan, kinahanglan kinahanglan gid sundo neton ang mga health protocols no himuon tagid ina. Kag yes, Tita Wilma, amo na yung siling bala neton ang paghalong sa sining pandemic nga ini ay abi ninyo bala mga anak. Dali lang gid, no? Dugay-dugay ko lang naihatag sa inyo. Kaya ang aton sini World Health Organization may ara pahanumdum para sa aton mo, no? Pahanumdum ko man sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupo dira sa aton sa ilang mga radyo. Of course, 684 kHz kita sa inyo man mga greetings. Pwede ninyo ma-send via cellphone ninyo dira. Na-send ninyo sa aton text hotline 096 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Inyo mga greetings, inyo mga reactions, ang gusto man ninyo ipalabot diri sa amon sa Action Radio, pwede gid ninyo mapadala sa iton sa text hotline. Kag magluwas sina ara man ang iton sa Facebook page, sa Action Radio Bacolod. Yes, ara dirang Facebook Live. Pwede man kamo padala dira no sa inyo mga greetings kag sa inyo man mga recommendations, suggestions, opinions sa aton sa ni chat room. Kag magluwas man sina opo dira ang aton man mga o kon mga natipon nga mga balita sang amon sini News Centered from sign on to sign off 24/7 makita ninyo dira mga flash reports, mga breaking news no nga nagakatabo sa aton palibot kay sa buos man nga kalibutan. Kag pwede man kita sa gihapon maka-updanay via YouTube as long may naming aton internet connection dito sa aton puluyan. Yes, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Kag pwede man kita makabisita sa website sang Action Radio Bacolod. Log in lang gid sa www.actionradiobacolod.com
Kay tuan may naton ang nahambal ni Tita Wilma wala lang gid nga madugay nga siling ko ang World Health Organization. Nagakabalaka naman nagakabalaka kag nagapahanumdum sa aton may ara panibag-o nga outbreak sang COVID-19 cases sa bugos gid nga kalibutan amo nang ila subong ginakabalakaan sining WHO may angot sa panibag-o na naman nga pagsaka sa mga kaso sa infection sang COVID sa pila ka bahin sang kalibutan. Kita subong pasalamat kita, kay tungod nagaganhagan. Pero hambal gani naton, hindi gid kita magkumpiyansa. Samtang sa iba naman nga mga pungsod, magluwas ng may pila ka bahin sa kalibutan nga nagasaka ang kaso sang infection sang COVID-19, sa pila naman kabahin sang iban nga mga pungsod, nagasarurot iya o nagapaidalom, naga-downgrade ang testing rates sang amo iya nga virus. Bangod naman sining panibago sa karon nga outbreak, Tita Wilma, nagpatuman na sang lockdown ang pila ka mga pungsod sa Asia, particularly sa Hong Kong. Bala ulihi lang gid guro, pero hindi tungod sang panibag-o na naman ni bala, Hong Kong kag mismo dito sa China sa probinsya sang Jilin na lockdown sila dito subong kag ginatan-aw man sa karon ang pila ka mga kombinasyon, kombinasyon sang rason sining panibag-o iya nga outbreak. Ina tungod nga tungod sa mas nga makalalaton, tungod sining mas nga makalalaton nga Omicron variant kag sub-variant nga BA2, kag ang paghalog-halog bala, let's say paghalog-halog sa mga restrictions para nga paninguha sang mga pungsod nga mabuksan man ang tagsa ka ekonomiya kay ti tanan gid man nag-down ang economy mo. Ti sinuoy lang balang mapasugot sina nga mamusdok kita tanan sa bilog nga kalibutan. Kag abi ninyo mga anak, nabalak ka man, kag ginakabalak-an naman sa karon ang manubo nga vaccination rate sa pila ka mga pungsod nga ina-resulta man sang mga nagalapta nga mga misinformations kag ang pag-umpisa bala sa masiling mag-relax na ang gobyerno kag ang publiko kay nga nagkanay-kanay na. Di amo ina ang pilaman nga dapat kabalakaan sa karon. Kag sa data sang WHO nagapakita, nagsaka sang 8%. Nagsaka sang 8% ang mga bag-o nga infection sa bugos nga kalibutan nga ina may katumbas nga 11 milyones ka mga bag-o nga kaso kag masobra sa 43,000 ka mga 43,000 ang mga bag-o naman nga nagkalamatay. Halin lang gid sa bulan sang Marso petsa 7 tubtob 13 na amo inang pinakauna nga mataas nga numero humalin sang pagtapos sang bulan sang Enero So masiling tatawi didto man sa ila diri sa aton indi. Amo na ang ginahambal kuya nga bisan paano indi gid kita magsalig sang sobra-sobra kundi magpasalamat kita nga nagkanay-kanay diri sa aton, makahulag-hulag kita jutay. So upda nato din sa aton paghalong para kita man magapadayon. Kay kun hindi abalik naman taliwat sa sulod sang aton puluyan pro di bala? Yes. Abi ninyo pinakadako nga ginsaka sa Western Pacific region, particular ang South Korea kag China nga naka-record sang 25% gidya o 25% gidya ang dugang nga kaso kag 27% naman nga dugang sa mga nagkalamatay. Ara na sa aton ang kayuhan, magahalin gid mismo sa aton tag sa kakaugalingon. Kag syempre epekto sina halin sa tagsa sa aton individual, pagkadto sa aton pamilya, pagkadto sa aton mga kaingod sa mga tao sa aton palibot, may domino effect ina.
mapagkadto sa bugos nga kalibutan. Ari bala kay nasiplatan ko kag nabasahan ko ginman ini kagabi pa no singkubaw kabay pa na kay malipay mga drivers ini pero masiling nga reaction sa pagsaka ya saka gina pero magpanaog kaya ay ambot lang ba na mo na mga reactions sa aton mga motorista mga drivers kag operators di ba la ini kay sa sining asod-asod nga pagsaka sa nga presyo sang lingis pilangin ano tawe 11 gid ya ka semana mo 11 straight weeks nga sinakaay sang presyo sang lingis te kung madugang pag initi supposedly abi kung magpasaka sa Martes ano na lang na ikatatlo nga bulan na kay 12 weeks na samo so sa 11th week na ginasaligan ka ginapaabot gidya no ang pagsiling bala paginhawa neto nga magatulot tawhay ang magaabot nga semana angot iya sa presyo sa mga produkto sa petrolyo na kay nga gina-project nila sa karon nga maga-rollback big time rollback pilagid na abino hindi kay ginatanaw bala nila ang data. Magintanaw nila ang data sa oil trading sa nakaligad nga 4 ka adlaw base sa mean of Platts Singapore amo ining oil industry source nga ilagin basihan nga ang presyo kahapon ini sang hapon no nga ang presyo sang kada litro sang diesel may posibilidad nga magapanaog 12 pesos kag 51 sentimos. So, i-pray tagid na, kag pasalamatan tagid man in kaso por kaso. Ang gasolina magabuhin 6 pesos kag 57 sentimos sa kada litro. Di wow siling nila bisan paano, di ba? So, hulat-hulaton na. Pero inang estimated price adjustment ang nagpabutyag ng mga ang makabig naton industry source ang industry source ang source ng energy no so hulat-hulaton may naton kay ginabulubanta pa lang na nila nga price adjustment for the coming week pero subject to change pa ina no may mga pagbag-o pa ina. Depende sa trading results adlaw-adlaw na suno sa source. Tibantayan man lang naton pero ang pagbantay ta do kuraw-kuraw taman ni masiling manubo man tani para makayuhuman kita no bisan paano nga makaluag-luag man kita sa mga galastuhon kay bisan no ang asin pila ng kilos ang asin ay Ginoong ko na tungod sinibalang sinakaay mo tong tupiko na kon last the other day nga supposedly share ko sa inyo kung kamo nagapamerkado o kung nagapanindahan, kabalo ka mo kung ano dapat nyo himuon, bado gatras sa bante ka mo, na imbis nga mabakal ka tunga sa kada semana, tunga sa kilo nga sibuyas Bombay, tunga sa kilo nga kamatis, gatras sa bante ka mo, do hindi ka magbakal. Pero karon bantayan, kaya ang i-share ni Tita We, dugay-dugay, amo ang nahanungod iya sa pila man naton ka mga tips kung paano kita makakinot sa pagpamalaklon sa merkado, no? Paano ta makakinot nga bisan sinintimos lang. Pero notice niyo sa mga kalalakinan kung mga upod mo partner mo ba na mo nano pa na libuton gid ang bilog nga merkado kag kundi into ang nubo-nubo presyo di amo na siya usual ginagadaga katabo mo nang isa mga bana wala nagaupod sila sawa sa pagpanindahan bisan pagani sa pag-shopping kay nga agahambal sila pag-abot kag ano kung makita mga imobalaglon bakal na nano pa nga libot-libot pero siyempre nga aamo sinang attitude sa mga asawa sa mga iloy kay kita yang budget officer mo na sa kinanglanon sa sulod sang balay kabudlay
mag-budget. Pero ina karon at ang istoryahan man ni Tito Wilma. Syempre, aton man mga tag sa zodiac sign para man sa iton, tag sa ka-horoscope. Kaya kung may tiyempo kita karon, mahitag man jutay nga tips si Tito Wilma. Inang, kung anong namit, bala nga pag, namit gidya, ang namit nga pagkaon para sa aton sa ni brain and memory. Napa mo kay na bila. Especially sa aton sa ni mga young ones, sa mga elders na iton, ha? So, relax lang ka mo dira. Ato ni enjoy subong kay Sabado ni subong nga adlaw. Pero hindi ginaton pagkalipatan anay ang mga produkto man sa Dr. Alfred, especially ang Dr. Alfred Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga Okay, say hi anay si Tito We sa itong mga naka-online. No? Sa mga palangga na itong dira nga naka-online, mayong hapon lang dira. Salamat gid. Dira si Ma'am Ana Sinoro. Hi, good afternoon Ma'am Ana. Si Sir Mileli Uligo nga naka-online man. Jean or Hinidino Cadiz, salamat na. Good afternoon man dira sa imo. Okay, sa inyo dira mga messages sa atong chat room, isa-isa honta. Halin sa babaw pa idalom. Sir Mileli Uligo, una-una again, na thank you for the big heart. Live daw siya sa Bunny Cafe.
watching sa programa ni Mamatahong Gidya. Salamat gid sir sa compliments, na. Programa ni Ma'am Wilma, This Is My Life, the beautiful program. Babarte, nagalapay dulunggan ko, pasilong pa na karon, sang Action Radio. Hinidino Kadis, good afternoon, Wilms, kag sa batch 78 sang Batay National High School. Salamat gid kaga, maayong hapon sa imo. Yes, ginagreet man ni Sir Mileli si Ma'am Vanessa Starr kag Doc Mayo, Chinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Okay. Sir Mileli, thanks gid ha. Love you all kung hambar ni Sir Mileli. Janelo Sanzino, good PM ta Wilma, kamusta kayo? Musta kayo? Okay lang, no? Okay, kid. Kag good afternoon, Tito Wet. Tamiyaw ko lang maayong pagpahuway sa dalom sang kahoy sa amon mga upod nga gadagyaw tanom. Tanom luy diri sa may bukid sang SCC. Kay kainit, yes. SCC San Carlos City, am I right? Lily Alboroto Magbarnua, na? Okay. Kainit, so dugay-dugay ka mo inom tubig. Baw indig ka mo dira magpatial sa init kay kabudlay. Budlay gid sa panahon na iton. Mayong hapon Action Tita We, grabing init. Dira man sa inyo sa La Carlota, Ma'am Ana Sinoro. Diri sa amon sa Bacolod, gasiling man ko gani kagina. Ano gani? Super ti kainit bago ka lang tapos paligo. Baw gatagi-tigid ang init siling ko sa iloy ko, nanay. Hindi magpat-init dira na. Ay kakinanglan gido may towel ulo mo nga dugay-dugay pwede mo man matampi-tampi anang imo nga tangkugo sang mabugnaw, ilabi na kun ikaw ang hypertensive, kung mataas ba da imo blood pressure man mabudlay na siling ni Sir Mileli tuod ginaya sir tumanagid ka malahalon sang tanan tawe tanan sa laka pero magsaka pliti bike na lang kuya nga bike, good for you, wala pa gasto no. Yes Sir Mileli. Sa mga may bike inami, sa mga wala bike ti pasensya na kay nami ginman na kay kun tama nagikamahal sang plete kag gasolina, mabike na lang ta pakadto puli no. Halin sa balay pakadto sa estasyon, halin sa estasyon pakadto sa balay paamo kana. Mayong hapon sa mga ka-action radio kay tanan nga nagapamati na Pamana Sinoro. Wow, nice video to Weban. Good afternoon. Monitor lang kami diri gihapon sa Marceline Homes. Stay safe and healthy always, Tito We. God bless you and your family. Yes, Ma'am Virgil Pinda. Naukayans baol. Ang wala na gid. Muna kanti maigo. Okay, maging grateful lang ta sa tanan-tanan nga nag-abot sa life ta ma'am, di ba? Amugid Action Tita We, hindi gid magsalig tapos eleksyon, may COVID naman. Sakto gina ba lang ma'am, so ikaw maghalong kagid kabalugi ko nga gahalong ka na. Tawe, stay safe from Annalyn Villa Esther. But yes, ma'am, good afternoon. Ara naman si Sir Hil Javier. May nga po yung Tita We, palihog lang ko tamyaw kay Amela, kay Angel Faith, kay Jomel, sa Family Ganza, dira sa Camille La Carlota. Stay safe and good health always. Salamat dito God bless us all from Barangay Bata. Din ka muna yun sa Barangay Bata, Sir Hil Javier. Na? Okay. Araman si Sir Rufino Gabino. Sir Rufino Era Gabino all the way from Barangay Handumanan. Mayong hapon sa imo, sir. Salamat gid ha. Ara na sila niya ko no, I am watching. Sa tanan ng mga Sinoro family sa La Carlota sa Barangay La Granja, Pilar family sa DSB, Pilar kag Sinoro family mayong hapon. Nagapamati gid sa Action Radio Bacolod. Wow. Salamat gid sa inyo tanan. Inday at Kim Eriman, God bless and keep safe also. Salamat gid sa care para kay Tito Wilma. Thanks for the big heart. Okay, salamat gid. Kag Lily Alboroto Magbanwa, good afternoon lang da. Salamat man. Inday Anita Lumangyaw, yes, good afternoon. Dira sa Hong Kong, extra careful man kamo dira kay ti lockdown kamo de subong na. Carlo Eusebio Marcon
kay Raydan Velasco, good afternoon. Kay Borge Asa, masalamat gid. Kay Heartski, yan? Heartski Nald na Melwar. Amo nang iya account name kay Ruby Espanyola. Okay, abalikan lang ina karon dugay-dugay ni Tito Wilma. Relax lang ka mo dira. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog. Na Action Radio Philippine Standard Time. Kadasing man sang ampon sini oras daligid lang. Ato na text hotline. Tita We, good PM. Greet ko lang gali Family Flores sa sitio Sambag, La Castillana. Raymond ni gali sang La Castillana. Permigid, kami pamati sa imo 0542. Salamat gid. Tita We, monitor gid. Kami ni Bulog sa Barangay Talaptap, La Castillana. Ari kami sa Tunga Kampo. Gapati al sa init. Damo kami diga monitor. Salamat gid. 5696. Mo gapati al man kamo papasilong-silong lang. Karon naman bidugay-dugay kung magtahaw. Pao ka na bala. Tawe, greet ko lang bana ko. Kag tatlo ko kabata. Si Joren, Inday Lorraine. Tuto alias George. Kag magulang ko, si Jenny Rose kag Banaya Rudel, Isto Kuning kag tatlo ya ka mga bata kay Nangma Luna Roda kag ang Banaya kag duha ya ka bata. Salamat kito sa pag-greet. Nag-greet si Rose Inis ang Sitio Canlusong, Barangay Kansalungon. 8836. Relax na nga na ito na text hotline ha. Kantuan na natin itong topic this afternoon. Sa mga nagapanindahan dira or in charge sa mga pagkaon sang bugos nga pamilya, kahit sa grocery or sa supermarket, di inayam. Kung sa supermarket, lain naman na dahil kay may dry and wet section sila. Di makasiling ka kompleto. Pero kung sa merkado, kaya nga, typical nga merkado nga ginakadtuan naton, damo da iya, may ara lang nga bugkos-bugkos, di ba la? Pero nauso na nasubong ang kinilo-kilo. Mudo hindi ka magpatino, pati seashells, ano nga pakinason, ginakilo na, ti hamakon mo na bala. Shell pala nga dan, bugat na. Ang langka, kung dako tinae, magbakal ka, baw, hindi ka magabakal pulok pesos, pila lang ka slice, tiin na mo ng realidad sa karon. Kabalugi kita nga ang merkado, in short, amo na ang typical nga merkado sa aton mga kabarangayan, sa aton sinilugar magluwas sa supermarket ginaiya, no, sa mga mall siyempre. Ang typical ang nga merkado nga ginakadtuan naton, amo inang makabig naton nga labas nga makuhaan naton sang mga pagkaon naton adlaw-adlaw kun nga damo tawo ang nagapamakal sa merkado. Di ba la? So, ang ihatag ni Tita We, kung paano bala kita makatipid sa pagpamakal sa merkado. Ano kamuya manindahan adlaw-adlaw? Yes, tawi kung wala kami kwarta, mahulat kami kung ano ara mo naman. Kung lapit merkado, nami siya. Di ba kung ara lang, mga walking distance lang. No? Pero, mas nami gali kung mamakal ka ginman, no? Kada aga, if not kada weekend. Let's say, karon nga Sabado or buwas ibi, Domingo sang aga tapos simba. Na? Kaya inaya ekspektahon mo gid, paabuton mo gid, nga labas ang mga ginabaligya. Ano nga mga ginabaligya, Tita Wilma? Ang mga ginabaligya nga mga utan, isda, kag karne, especially sa aga. Kaya nga, hindi na bagsakan, timbagsakan ta Libertad mo, di ba? Libertad Public Market diri sa Bacolod. I don't know sa inyo lugar sa kutob sa Malabutan sa itong pagpangalaga diri sa This Is My Life. Diri sa central nga bahin iya, ari kami diri sa Dakbayn Wasing Bacolod. Ang dalag ko di nga mga merkado, Libertad Public Market, Central Market, kagang Burgos Public Market, di ba? So sa kada barangay may mga
merkado. Uso na ganing pareho sa Manila sang una nga mga ginatawag wala tayo lipapa nga lang sa higad sang dalan kadamo na tingong kisa ang ibang dira na nagabakal kay labas pa makabakal kapag gamay-gamay. Ay hoo. Na? Pero suno man sa aton siniipambit sa inyo kung paano kita makakinot, mas nami weekend, no? Hindi gani kada aga. Ina kung may budget kita every weekend. Pero na, di ba? Okay, masiling kita nga makapaabot, maka-expectar kita let's say sang labas nga mga baligya nga utan, isda, karne. Basta aga pa ta magkanto sa merkado, di bala? Magluwas sa karne sang baka, no? Magluwas sa karne sang baka, mas maayo nga magbakal kita abi every weekend. Kay nga, mas damo iya ang nagabakal kada weekend mo. Na. So, kung damo sang nagabakal, expectahon naton nga mas damo kag yes may magaabot pa nga mga bag-o nga kag madamo pa nga mga produkto nga pagapilian kita sa pagpamakal, di ba la? Mas fresh or preska kag mas competitive ang presyohanay, na? Tuod na pro, di ba? Kay ti damong baligya kag amo nang adlaw sang baligya anay. So, ang kompetisyon naman sa mga manubaligya amo ginang adlaw Domingo nga adlaw. Halin sa aga hasta mga mag-alas 10 dason pagkahapon na naman, di ba la? Competitive ginayang presyohanay dira. Pagkatapos kinanglan kung manindahan ikaw dala ka man suludlan. Kung sa bagay hindi na nauso subong ang basket pero may ara ang ibang gabit-bit yung daw plastic na siya balang nga basket na natawag nila bayong na may nakita gid ko sina oy if not dala ka plastic amo na mention ni tawe ang plastic nga bayong nga sudlan sang imo mga ginapamakal na para hindi nakabala mag gasto pa yung kisang bakal ka di abiutan, duwa ka klase, lain na sa piyak, lain na naman sa piyak. Tiga tinabid-tabid lang na sa imo mga kamot ang gagmay. Pero kung may dala ka nga dako nga suludlan, pagbaton mo sulod mahapos para sa imo, di ba? Mas makabulig pa ikaw sa environment sa aton sinipalibot. Kag kinahanglan pagid may listahan ka nga dala, paamo ka na abala. Uy, hindi na. May listahan, kinanglan, may listahan ka na nga dala, no? Kung anong imo mga balaklon para malikawan mo nga makabakal ka sang hindi amo kay kanugon lang kung hindi mo siya maluto or hindi mo siya mahimo nga panakot sa iban na ilista mo kung pila dapat mo baklon, sang tagsa-tagsa ka produkto, especially inang mga panakot na ano kada mo ang makonsume namon sa bilog nga simana nga ahos, nga bombay, nga luya, nga kamatis, di ba? Mga mo na, ti ako ya konsumo ko na ang tanglad nga fresh kay nga ang tanglad nga fresh kay nga akong tanom na puspos na naubos na ni tawe na ting ginahimo ko na mabakal ko na sa merkado tapos ginatang isa-isa ko na nga ginagagmay ko lang bala nga panghigot-higot kay para kada luto ko laswa may ara gid siya nga tanglad kay kinahanglan kun magbakal kapag gid sa mga karne, let's say karne sang manok, baboy or baka, mastik ka kun masiling ka tagtunga-tunga sa kilo lang. Hasta lang dam siya, dugangan. Hindi. Kung ano ang nakalista, kung ano ang imo plano kag nakalista dira sa ginauyatan mo nga papel, dira lang ikaw. Na, di ba? Kag mas maayo magbakal sang damo nga produkto. Yeah. Ini halimbawa, ang kinanglanon kung magluto ikaw, langgaw, patis, mantika. Sakto, langgaw, patis, mantika, di ba? May ara pagid na bakal karikado, may ara pagin nga atsuwete, istiwitis, di ba la? May ara sina. Kay nga mas makasave ka dira mo kumparar sang retail. Ay, bakal to ang dalagan anay sa Tianggi, bakal to anay Ricardo, ay dalagan to anay balik, bakal to, di ba? Mas makasave ikaw kung makabakal ikaw. May ara ka isa ka litro nga mantika or let's say may ara magani 500 ml nga mantika, di ba na makasave ka gid sina. Okay, kag mabakal ka lang sang husto-hustuhan lang, hindi sobra-sobra na. Ay, husto-hustuhan nga sibuyas, bombay, husto-hustuhan nga sibuyas dahon, husto-hustuhan nga kanabon sa kamatis, ang utan, ang isda, ang karne, para nga malikawan mo nga
maguba man lang sila sa sulod sang ref. Pero ako, inang mga panakot, let's say sibuyas dahon, sibuyas bombay, pati utan, ma-store ko ya kag malast sa for 2 weeks. Kay kinahanglan, abi mo, hindi mo paghugasan, basta mala, na? Basta mala siya, hindi mo paggidya pagbason, kay maluogi na sa sulod sang ref. Na? Mga utan na dahon sang alugbati, dahon kamote, na kung mala na siya, kung ginapilian, kung nangadaan, tanan, dason isulod ko na siya sa plastikwaan, kung na siya hangin, i-store ko na siya, pati kamatis, nan. Isa-isa, gina mo, galing kay Tima siling sa kauti, gidya sa imo dawe, pati paitan, lain man, kasi kauti, amo ko na iya kauti, na, kay para makapoy man magbalik-balik sa merkado, kag, kung may ara man lang sobra, makabakal ikaw. Pero kung may tanom ikaw nga katumbal, let's say paitan, ay kanami, kag kalamansi, ang kalamansi ko nga putot lang na, pero kada punta, may bunga, di ba laman ang perla? Na, kanami, kung kisa ko maubusan, sa piyak nga pader, may nag-aawas nga, singitan nyo lang, ay di kanami lang, na, amoy na siya. Kag kinahanglan kabalo kita, kung hindi ka kabalo bala mag-store sang imo mga pinamakal, problema kita. Mas i-prefer mo na lang nga magbakal every other day nga imo gamiton sa hindi ka kabalo kay kanugon magkaladunot sa sulod sang ref. Di ba la? Yes. Kag isa pa gid. Aga ka pa, no? Libuton mo anay merkado para makakita ka sa nga mas maayo pagid balang deals sa mga pagpamakal na may ara yang nga naga-offer mo, di ba? May ara yang nga naga-offer para sa akon, iba nga mga nanay, kung kita permi ang nagapanindahan, may suki na taya na, di ba? Tingong kisa paayuon ka, paamanan ka pa. Naamugin man na kinanglan niya. Hindi. Kay kung magbakal ka ari pagido, kung mangita ka sang, kung ara, bala kung may stall, may may bayad, may renta, pa na mo, di ba? Di medyo mahal-mahal na. Why not nga may makimita ka to sa sulod-sulod pagid abi? May ara pagid na, kay ti ato sa sulod-sulod, wala iya sa may nagasulod dito. Mas burubahado. Na amo ng mga nanay, amo na kauti sa mga nanay nga mangita sang diin man nga barato nga balaklon para sa aton kinahanglanon. Kag kinahanglan, hindi gidya maghuya-huya. Hindi maghuya-huya. Ayo! Ako sa una, hugyagin ko yung mag-ayo. Let's say sa mga dalaga pa ko, masugo si nanay, ikaw to inday, ikaw to panindahan, ang muning baklaw, hugyagin ko kung pila na yung hambal sa manugbaligya, tagpilang kilo, tagpilang bugkos, ang muna mo. Pero gali, kung magnanay ka na ka, kung ikaw gali, mag-uyat sang budget, gali, miga, wala na siya ayo. Pwede tadi ka ayo. Mang pilain mo baklon ha? Or ta pila baklon mo? Or manang pila baklon mo ha? Mas nami, bala nga nagaayo ka, nga nagayuhom ka, nga daw nagapaubos ka, kay nga ay mawin mo pang hearts ang nagabaligya. Bisan gamay lang. Masiling nga magbakal ka sang saging, isa kasipi, pila na, kiloon pagka-kilo, 65 pesos. Ay, 60 na lang sa imo, day. Abo, do ka nami ba tiyago, no? Kung paiyon ka, pakapin pang lakatan, tag 80 pesos ang kilo. Bakal ka isa kasipi, kung kisa ka labot, 150, bug ginoo ko. Kaunon isa, hindi ka labot tuwa ka adlaw. Samon, damo amo. Tuod, gid na iyan, na kinahanglan. Ikaw nga budget officer sa sulod ng balay, kabalo ka gid mag-ayo. Kay bisan sinintimos masupot, makabakal ka pa sang isa ka item, di ba la? Ay hindi lain niya kung hindi malain kung mag-ayo. Basta magpasugot mo lang siya, okay lang. Pero kung upon mo bana mo or bata mo, ay ka pala ayos, kaulugya si mo yama. Unabla mga amon. Pero mga anak sa totoo lang, kung nara ka mo ga pamati, kung kamo ang magginikanan, mabatyagan nyo mo kay nga mabudlay magpangita sang kwarta, kabudlay i-budget para sa aton mga kinahanglanon. Agree mga mothers dira, di ba da? Ay, oo, ano inaman, no? Ara pagido, mas okay pagid
sa mga kabalo kita, may mga kabataan kita sa aton balay, mahilig sa mga prutas, di ba la? O, mga seasonal nga mga prutas. Subong gamatamat naman ang abukado, no? Nan. Ang mga seasonal pagin nga mga utan, kung seasonal nga utan, kung season nila, barato ginman. Pero kung hindi nila season, mahal man sila. Di ba? Pareho na sila sa mga prutas. Yung mga seasonal nga prutas kag utan, kung hindi la chimpo, mahal gid sila ya. Pareho na sang mga, patatas, carrots, di ba? Ang broccoli, abo Diyos ko, ang broccoli, gamay-gamay lang sa inumol. Daw inumol sang bata nga bagong tawo, 150 mo, tutuod. Oo, tianhon mo na abi, no? Kag, yes, nami, ginman. May prutas. Pero, kung daw kabudlay, sa aton sini budget, may ara man nga pwede lang ko da kabakal, bali amo na ho. Yes, kwaon man na sang nagabaligya kag kiluhon nga malabutan. Ma'am, okay lang nga mag-amo lang na siya kadamo. Di makompormi kay. Di subong ang watermelon or sandia kay nagapasulod na kay summer na, di ba? Gamat-amat sila damo. Pero kabalo kam kung pilang kilo sang watermelon, wow Diyos ko. Gapang hay-hay man ko daw. Ang slice na baligyan nila, ang 20 sang ang sang nagliligad nga tag may ara pa pulo. Ang slice may 20, ang slice dako na subong 40 pesos na. Ang 40 pesos mo makakaon ka mo duwa lang, ay Ginoo ko ti. No choice naman. Ay ho, kag kinahanglan, may ara pagid makabulig pagid sa aton na makabulig pagid sa aton mga budget officer sa sulod sang panimalay. When it comes sa pagbakal sang utan, may ara na subong kita nyo, bisan gani sa mga supermarket kita, tana mo, inang naputos-putos na wrap na bala nila, may ara nga pang pakbit, may ara nga pang sinigang, nga mga utan, di bala, may panglaga, mga mamo sina, sa merkado may ara sin, ining, ay may ara na gali sang, na slice gali nga pangpans. Ma'am, halo-halo na siya. Ay, halo-halo. Makakadlaw ka. Nga may carrots naman, may sayote na. Kung kisa, may ara pa gamay nga, ano ni gani. Tito we, sakto na. Basta kompleto na siya. May beans na. Kompleto na siya para pampansit na maka-budget ikaw dira. Kag maka-save ikaw dira. Schedule mo nga daan ina siya. Nga naputos na utanon ko na siya Monday na sa Tuesday ini Wednesday na. Kaya ang pagputos man nila na wrap nila nga wala hangin, mas stay longer man. Hindi mo pagbutang sa freezer. Sa prime fresh mo ibutang para fresh man siya giyapong magluto ka. Ay, ho, kabalo, guro ka. May araman pang chapsuy ay, magsinig pang chapsuy, pwede ka man nga bikagata sang, sang balatong, no? Bao Diyos ko, subong di ka lang maggata sang balatong, kay kamalmal sang kilo sang balatong, 3 kabilog. May ara, 2 na lang kabilog ang 10 ka pesos. Kung laba-laba, bao mga anak. Hindi ka budlay-budlay. Bisan paano, kung may mga tanom-tanom ka dira, makabulig. Pareho abi, tugabang. May ara ka na. Kaya tugabang, kung may lisoy, sa buwag mo man lang na, matubo na. Kung bakal ka alugbati, itisok mo alugbati, da kung may duta, da, gini sa mga empty dira, nga mga suludlan, butangan mo duta, kag itanom, tuod ma-harvest mo siya. Okra, talong, kung mapisan ka magbulubunyag, kag magkuti-kuti, kag ara, pag balunggay, gid ang pinaka, na, kaya mo ng balunggay, ang pinakagin, na nga klase iya sang utan. Hindi gina madula bisan diin ka makadto. Ot doon mo man siya, mananga na siya liwat, kag nami naman ang iya dahon, pagkaligan naman pila ka bulan, pagkadahon niya may yellow sa dayon, hindi na siya nami. Ot doon mo naman siya uli, nami siya nga klase sang utan. Kag very nutritious ang balunggay, di ba la? Importante gid. Tanom-tanom, pananom-nanom para nga makabulig ina sa aton ilabi na sa karon nga panahon. Pwede ka man da katanong pechay, di ba la? Okra, na kung ano pa, kinanglan lang para nga makabuhin-buhin sa aton balaklon sa merkado, sa mga utan.
takway gid kung makakita ko takway kapin pa kon nami bala maglagis magpanit ang nagabaligya mo ginatambungan ko nanay pilang kilo kay gusto ko ginaiya adobohon basta nami lang siya maglimpyo kay usual nga ginabaligya subong ginapang utod lang wala ginakiskisan ti makiskis ka pa bala iya no ay ho Tita Wilma kag syempre tandaan lang ginaton mas manami kag mas maayo nga antes kita magluto hugasan gid sang maayo ang aton mga utanon ang aton mga pagigani for safe keeping antes magsulod sa ref limpyuhan tinluan gid sang maayo kun gusto mo kay ako ya wala ko na gaano na pwede kay ako ya mala ang ginasulod ko sa ref pilian ko na siya kag hugasan kag patuluon mayo makita ko gani nga wala na mala na siya kung kisa kung basa-basa pa alapad na siya nga trapo if net ginining katsa kami ara ko na may katsa pa ko na ya butang ko na kag trapo-trapuhan lang na mo na pagbalik ko na malana na siya mo na pagputos ko kay nga mas stay longer ang utan sa sulod sang ref no kinahanglan make sure gid ina lang ang mapaambit ni Tita Wilma naman sa inyo sa karon iya nga hapon sang Sabado. Kinanglan magpanindahan kita, hindi lang nga mabakal ka lang dira kon develop ka man rapport sa mga nagabaligya para nga may miga ka man bala, may migo ka man da. Masiling ma'am, ari ka na anong imo order? Anong imo ma'am? Masiling akwa na tanan magasuma na sa gani. Kung kaisa, ayo na lang ma'am, amo na lang ni, makayuhom ka man, dolipay ka man bala. Amo na hindi, manindahan, kakabalo ka man, magdiskarte, maka-gain ka pa friends na kanami batyagon kag kung kisa ay may ari ko di ba lang ano gusto mo na kisa paamanan ka pa hindi ko ginamalipatan paamanan ka letus duwa ka bilog bo daw makalbo ko liwat pero pasalamat gid ko ana okay alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time kay ruming dira kag kay Girom Dinoy mayong hapon kag sa Axe Meet Shop, good afternoon. Mabalik si Tita Wilma, ma-horoscope na kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Okay, pasiplatan tadi na yung pihak ko. Na? Ang aton sila nga mga naka-online. Abe, siling ni Shaina sa dalom ng kumahalin kaya ara ng mga opinyon nila. Siling ni Shaina is para siya Espanyola na mayong hapon Tita Wilma monitor lang kami di sa Purok Switch. Ami ara na nagili. Purok Switch, Barangay Santa Rosa, Murcia. Ari, galuto pa lang kami panyaga. Hala, ano oras na ni? Samtang ka pamati sa imo, greet ko lang da, Rubaton, Espericia, kag Espanyola family. Salamat, Tita Wilma, and God bless. Ay, sige magpanyaga ka mo karon updan nyo si Tita We. Manyaga taliwat. Di laos, tawe, ari lang kami Japo ni Nanay Isabel, ga-monitor dari sa Victoria City. Good afternoon, Ma'am Wilma. A blessed weekend. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am, salamat gid nga madamo sa imo. Okay. Hil Javier, siling ni Sir Hil Javier, ari lang kami sa Purok Mainuswagon, Barangay Bata, Tita We. Kami ara sa may Purok Magbinuligay, sa likod lang ayon simbahan. Okay, salamat gid. Sa Iluhan Kubi, sa may piyak, Aldina. May nakita ko nga mga opinion. Diding Alohamiento, good afternoon. Mayong hapon, Action Wilma. Salamat gid ka kay Wilma Inocencio dira sa Isabela. Salamat gid. Siling ni Inday Virgie Olpinda, yes balatawi, namit ang utan nga may tanglad. Gabutang gid ko. Kag sa tinula ko tawi, namit balayami. Bisan mag-isda ko gani. Okay, thank you gid Miss Virge. Tawi sa amon diri sa Inigaran, may bagsakan man di kag barato ang baligya. Di ka nami dino alik no. Nan. Kag hi Tita Wilma, salamat kay nakita ko nagid ikaw. Sang nagligad ka pamati lang ko sa radyo, subong nagatanaw na ko sa imo live. Greet ko lang gali ako mga anak
Muffin Ponchay, salamat gid ta. God bless. Christy De La Cruz, ma'am, thank you gid ha. Okay, ining Christine Minyas Villalobos is watching. Mayong hapon kuno Tita We. Monitor and watching lang kami diri sa may barangay Pandanon, DSB. Aha. Okay, dali lang gid. Purok may inuswagon. Okay, salamat kid ma'am. Ati Kim Yaso. Kay Rufino Era Gabino, dali gid lang kay arit sila sa may piyak, lantawon ko diri na. Okay, salamat gid sa inyo na. Kag yes, kay Miss Jane Candido Hildore. Good PM Tita Wilma, silingin na pareho gid kita. Pareho gid kita Tita Wilma, mautig gid. Gatanom na ko alugbati kag kamatis, mamungay mo kamatis ang balon mo ko kay mabulig ko harvest. Atong sadya malang na iyan, no? Ay wala na yasang mahimo kita pa sa kalibutan kundi buligan nato na ngaton kaugalingon nga mangin malipayon kita. Ate Kim, yes, Ate Kim, mayong hapon lang da sa imo kag salamat gid. Kag magluwasin na Tita We, arihonan. Mayong hapon lang, Tita We, sa imo. Aba, salamat gidi. Kag, J.R. Palmakiman, mayong hapon sa imo. Salamat man. Lily Alboroto, magbanwa, salamat man sa imo. Kag, yes, no, Tita We. Kay Eric Alvarado, salamat. Kag kay Robert Sorio, yes, Dino Alex, salamat again. Rudita Trinidad Cruzet, salamat man. Inday Anita Lumangyaw, mayong hapon sa imo. Kay Carlo Eusebio Marcon, kay Raiden Velasco, kay Mary Aquiliska Medenceles. Salamat gid sa inyo. Jervy Kahuyong, salamat man sa imo. Kay Yasmin Otana Kabangon, hello, Ruel. Good afternoon. Araman si Tuto Paul Alonso, guys. Salamat, gid. Okay, relax lang kamo da. Balikan lang kamo ni Tita Wilma karon ah. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa Alas sunog. 2:45. Yes, daligid lang, Tita Wilma. Mayong hapon, Tita Wilma. Aba, pwede ko kapangayo, textmate. Babaye lang. Johnny Gali. Daw, John, do pirmi ka magapangayo, textmate. Wala pagid sang may nagka-meet sang imo nga ginapangita. Okay ha, for good. Adding your cellphone number kung gusto ninyo makig-friend kay John. 0975 459-1763. 0975-459-1763. Okay. Mayong hapon, Tita Wilma. Greet ko lang Abasolo family sang Moises Padilla. Happy Fiesta Magalion. God bless. Salin kay 9583. Wow, sa mga taga Magalion. Dara, happy Fiesta. Enjoy lang. Init da ulan. Init. I think isa la Carlota, mainit mo. Na? Okay. Okay. Alas 2:46 na. Daligid lang, Tita Wilma, sa atong gali dira mga kauturan or sino man nga miyembro sang pamilya dira nga qualified kag luya nga mangin kabahin sang coverage team sang Action Radio Bacolod para sa 2022 national and local elections sa Mayo 9, 2022. Kami diri sa Action Radio nagapangita sang mga data gatherer kag reporters para sa mga masunod nga lugar. Bacolod, Hinigaran, kung taga dira ka man, kung taga Bacolod ka man, Hinigaran ka man, Le Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, kag Candoni. Yes, ipadala mo lang ang imo resume sa email ad nga Action Radio Bacolod news@gmail.com. Again, email mo lang kung may ara ka email ad, no? Pwede get. Action Radio Bacolod news@gmail.com. Or pwede mo man madulong diri sa estasyon sang Action Radio. Ari lang kami sa Penthouse, Willrose Building, Corner, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Ari kami sa Barangay 9. Pwede get. Alas 2:48, Action Radio, Philippine Standard Time. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Para naman sa itong tag sa zodiac sign, para sa itong tag sa ka-horoscope, sa karon iyang adlaw, Sabado, Marso 19, tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga natawo, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, ang inyo horoscope nagasiling. Maghalong kamo. Maghalong kamo sa inyo mga kagamitan, ilabi na gid sa inyo mga kaalahasan. Sa inyo mga alahas kag kwarta. Kinahanglan taguon nyo inasang maayo. Kag karon nga adlaw Pisces, kung pwede lang sunod sa inyo horoscope, labaan ninyong inyo pasensya, kag dugangan pagid ang dedikasyon sa inyo trabaho kag sa inyo pamilya. Ining husto nga tion para nga hatagan nyo igtalupangod man ang inyo mga handom, ang inyo ambisyon. Ang inyo kwarta, kung may kwarta, or ang inyo love life. 3, 24, 39, kag 31, mga maswati ninyo nga mga numero. Ocean Blue is your lucky color. Okay, Aries kita. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Damo ka activity karon iya nga adlaw, pero dapat dublihon mo gid ang imo paghalong, Aries. Kung ano man ang naumpisahan mo, tapusa.
Masuwati mo nga mga numero 4, 25, 43, kag 45. Sun yellow is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, Abril 20, tubtub Mayo 20. Sa mga Taurus, problema, abi-arig luha ang problema dira no? Kag dayawon ikaw tungod sa imo man abilidad sa imo trabaho, kag sa imo man abilidad sa pagpangariglar sang imo sini kaugalingon Taurian. Sa Ace 8, 24 kag 44 mga masuwati mga numero, crimson is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini. May matabo karon nga adlaw. Ano nga matabo, Tita Wilma? Na? Ang matabo karon nga adlaw sa life ninyo nga mga Gemini, mga malipayon. Happy moments. Kag mangin happy man ikaw. Upod sa imo pinalangga. Kag mangin makabatyag ka man kalipay kung upod mo man ang isa ka pareho mga Gemini. 21, 29, 36 kag 42. Pink is your lucky color. April Joy Gaston is watching. Good afternoon. Hi, Ma'am Marjorie Ward. Good afternoon. Okay. Kag, good afternoon, good evening. Kung hambal niya kayo dito sa Sagwa. Okay, Cancer. Sa mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22. Yes, mga Cancer yan. Kung wala pa bana or asawa, let's say kung single pa ikaw, ang ginahimo mo, plano lang nga plano sa pagpamana or pagpangasawa mo lang ng plano mo da, ha? Kinahanglan man makaangkon ikaw attraction sa isa ka Taurus, sa isa ka Taurian. 24, 28, 40, kag 43 sa mga masuwati nga numero, Sapphire Blue is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang mga Leo, posible maka-encounter kamo sang isa iya ka Gemini karon nga adlaw, kag matagaan mo man panahon ang mga plano mo kag ang imo man ambisyon sa kabuhi. Mas swerte mo ninyo nga mga numero Leo, 2, 25, 43, kag 41. Corn yellow is your lucky color. Una pa lang inagabahin sa ngayon mga zodiac sign para sa itong horoscope. Relax, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos na ni. Tapos na. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makina. May luyag lang kita diri ipa-aksyon na halin iya sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2 na ginapa-aksyonan si Mark Cordova Icaburnay, na Mark Cordova Icaburnay, residente sang Santo Niño Village, Barangay Villamonte, Bacolod City, o kung araba si Araman sa may Barangay Tuyum, Kawayan Negros Occidental, palihog nga mag-report gid ikaw sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2, room 302. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Pa-aksyon sa imo. Sino man nakabati sa sining pa-aksyon kag nakakilala kay Mark Cordova Icaburnay, palihog lang palinton sa iya sang sining minsay tungod tama gid ni kay importante. Ang nagapa-aksyon, Mark Thaddeus Tanalgo, Chief Probation and Parole Officer. Okay, Tita We, padayon kita. Ay, dali lang, may gapangayo di text gali, oh. Si Ray ni gali tatawe. Okay, gapangita man siya, gapangayo siya textmate nga girl. Okay, sa mga interesado dara, yung cellphone number 0909-6500. I'm sorry, no? 0909-6500 542. Again, 0909-6500 542. Ay, tapuson. Tani anay tawi yang aton horoscope. Yes, Miss Homa Lumina mayong hapon. Kay Jubel Gingaray. Dagiya. O, Gingaray. Dagiya. Salamat kid mayong hapon, ana.
Kapusong tang mga nabili nato ng mga zodiac sign para mag-sa itong tag sa ka-horoscope. Ari na kita, Tita Wilma sa Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kung may plano ikaw nga magbiyahe o kung mag-travel, matagani na katumanan. Kag, maintindihan mo karon nga adlaw kung ano ang ginhalinan sang pagsungguranay dira sa inyo. 1, 20, 32, kag 39, ang mga maswerte nga numero, jade green is your lucky color. Dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time, impunto les tres. It's 3 p.m. Oras na para magprimera. Aton 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, yes, padayunon anay naton ang pagbasa sa mga nabilin naton nga mga zodiac sign para karon iya nga hapon. Okay, di na kita Tita We. Ara na kita ya sa zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra, ang mga Libra mo ini mga natawo Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Libra, sunod sa imo horoscope, halungan mo ang imo ikaayong lawas. Kag karon iya nga daw mapakita mo man ang imo pagka-artistic na kinahanglan mo man ang pagplano na tungod iya sa pinansya. 6, 21, 33, kag 35 mga maswerte nga numero, indigo is your lucky color. Kantuan na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman, natawo Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, dako ang mangin kabahin sa isa ka Gemini sa imo life Scorpio. No? Sa imo ya life Scorpio nga, either igakalipay mo o kung igakasubo mo. Kag syempre, kung ang imo atensyon, na tungod sa imo atensyon, ariyo, focus ikaw no? Sa imo himuon nga pag-invest. Tagaan mo ina iya sang hustugid nga igtalupangod. Yes, Scorpio 4, 10, 30, kag 42. White is your lucky color. Sa mga Sagittarius, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, ay, Sagittarius, suno sa imo horoscope, hindi ka gin magpadali-dali. Ha? Hindi ka gin magpadali-dali sa pag-aksyon, kag hindi ka man magpadali-dali sa pagdesisyon. Tagaan mo, anay, atensyon, ang mga basic issues. Kinanglan, magkalma ka. Kalmado, relax. 2, 27, 32, kag 35, tangerine is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Dako Capricorn, ang mangin papel sa isa ka Scorpio sa imo para nga mag-focus ikaw sa pagpauswag or pag-develop sang imo ikasarang o kun kaalaman. 19, 28, 31, kag 44, dollar green is your lucky color. Kag sa katapusan nato nga zodiac sign Aquarius, ang mga Aquarius Enero 20 tubtob Pebrero 18. Yes, Aquarius, sa imo naman dako man ang mangin kabahin sa imo life. Ang isa ka Pisces,
labi na gid sa bahin sang imo mga handom sa kabuhi kag sa imo plano nga pag-travel. Pero Aquarius, sinusay mo horoscope, maka-encounter ikaw sang pagtilaw. Problema ba? Mas wati mga numero 14, Justin 9, 23 kag 45. Maroon is your lucky color. Nabatian nato nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw, Sabado, Marso 19, tuig 2022. Di una sang pagpaalam ni Tita Wilma para sa inyo, mga palanggan naton ka mga tagpalamati. So, happy weekend! Antes pa man, ang aton Bible verse of the day nga babilin sa inyo halin sa Psalm, chapter 27, verse 14. Wait for the Lord, be strong, and take heart, and wait for the Lord. I can't say goodbye to you. Saliwat, salamat. So, happy Sunday and happy Family Day para buwas. Lunes na naman. Then, standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, sama-sama tayo. Pilipino. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!